sa aksyon, komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippine Standard Time, last 7 na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman mga kaksyon ang tanan, sinarna kita sang panahon na hibaloon tangaton sini nga palibot mga kaksyon. We have Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi action break sa aton mga listeners, mayong gabi. Aha. Sang alas 11 kag ina sang aga no, ukon ugton aga pa. Ang epekto ni low pressure area nga sagwa na sang aton PER kag ang shelter line ari sa eastern section sang Visayas kag southern Luzon naguyang na siya. Ugaling yung may lapta-lapta pa nga mahinay hasta sa may kasarangan nga pag-ulan kag pagpanago mabatyagan sa Palawan including Kalayaan Islands, Eastern Visayas, Aurora kag northern portion sang Quezon. Malayo ni sa aton Aha. Ayon na di ang aton nga tiyempo. Ari subong si share line sa central kag southern Luzon no. Sa Aurora sa northern portion sang Quezon kag Kalayaan Islands idulot yan yung magalumon kalangitan. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang unang ginahalinan sang shear line kag LPA. Ang northeast monsoon kadua nato nga weather systems. Ari sa northern Luzon nga makaagom ini siya sang magalumon nga kahawaan may mahinay o kun manipis lamang ang mga pag-ulan. Ari siyang batyagan sa Cagayan Valley kag ang Ilocos Region, Cordillera kag Administrative Region. Northeast monsoon sa gihapon ang naga-influence sa ila dito, pero ang ilang tiyempo may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin manini nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulutaliti. Diri sa aton upod kita sa Metro Manila nagakabilin nga mayo nga aton tiyempo no, may pagulugal lang niya ang aton kahawaan hasta nga magalumon ng kalangitan may naligwin man ini nga mga pag-ulan o kon pag panaguob dugay ni sang easterlies ang mapaang hangin sa baybayon sa Pasipiko kag ginaubdan sang localized thunderstorms. Ang seaboard dito sa Luzon kag eastern section diri sa Visayas mga summer dito na ara sa kasarangan na siyang may pagmadlos ng uyok sa hangin magahalin east to northeast no, may kasarangan man hasta ang balod ng kadagatan sa Mindanao kag diri sa aton sa Kabisayan sa western seaboard sa Kabisayan ari kita na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sa Negros kag nagbalik na sa normal ang kondisyon sa aton kadagatan. Ari na kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludot biya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. 0.6 hasta 2.5 metros ang aton astronomical tide. So balik na siya. Kag ang aton nga paabuton nga hunas karon alauna utso sininga kagahon 0.3 ang taob alas 4:47 pa buwas man nga adlaw 1.2 metro ang kadalumon kag alas 5:55 sininga hapon nagpakita nagtunod si haring adlaw butlak ini siya alas 5:53 buwas sa aga. Okay amo nang aton lakat sa aton nga tiyempo kag nagahamboy sa temperatura ari kita 26 at sa 30 degrees Celsius 87.8 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Maglakat sa atong tiyempo sa atong monitoring alert and warning system action by. Tawhay no, tawhay Sir Gan ha. Tawhay na. Oo, pero nga ang gabaha Ang baha ko ya dito ya sa mga sarangani. Sir Gan? Ay, Sir Gan? Oo. Lingkod na nga may gabaha subong sa Paglaom Sports Complex.
Oo. Kibot man ko. Gabaha tong ping subongo porte. Dogin liko pa niya Bilog Negros Occidental lalay sa San Carlos down to Kabankalan balik sa Bacolod ba no? Oo. Porte man nakibot si Sir Gan. Grabe, Grabe. Sir Gan salamat gid ha. Sige, okay, Thank you thank gid you. sir. Sige sir. Action firing line. Nakibot man si Sir Gani. Anyway, sa Action Radio Philippine Standard Time, City 5 na. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sa baybay sa ilalom sang Taytay kilid sang kasubaan kagabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, City size na subong nga adlaw Biyernes kita. Yari na kita sa Marso 11 na 2022. Action firing line. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa mga komento kag mensahe mga kaksyon. Ang aton sa pamangkot subong iyang gabi mga kaksyon. Ano? May bag-o naman na tukiban ang World Health Organization nga variant sang COVID-19 nga ang ngalan niya si Delta Cron na naman mga kaksyon dito ni sa Europe. Anong pananaw nyo siniman? Kamo abi hatag sang komento nyo no? Sining panibago nga variant nga ginpalayag subong sang WHO mga kaksyon dungagan ko karon ang detalye sini. Action Brian Warden. Action firing line. On board na, tob-tobla sa nuwabing takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Kung di kagabigin basa ko sa inyo ang pre-statement sang New People's Army nga suno sa NPA, wala sang may luntad iyang encounter didto sa pag-serve sang otoridad sa Banwa sang Isabela tinalikdan nga adlaw nga ginkamatay sang duha ka ginaligar mga miyembro sang NPA. Action firing line. Kaina nakuhaan ta sang sabat diri ang Philippine Army suno iya sa kay 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Siya ang palayag sang NPA cover up gid lamang kay kun wala sang encounter nga nagkalapilasan ang iban nga miyembro sang Philippine Army. Action firing line. Gani mano. Anyway, sa iban nga balita mga kaksyon, didto iya sa may Banwa sang Isabela, isa ka lalaki ang patay matapos nga ginbuno sang tagbalay nga dira sila nagainom-inom na naman bi kay ka kuan guro ka Bastian gid bla. Ginsagi niya ka hambal sa amay nga nga anak sa anak nga babaye, gusto siya makighilawas kag amhon ko ng anak mo tayo. Tinak-an gurong amay sa kabastos niya binuno. Action firing line. Sa sulod pa mismo sang puloy-an sining suspitsado mga kaksyon. Bisan sino naman tod nga amay no. Ang bata mo bastuson, nalangan mo bayaan mo lang na galing kay nga nabun-an gid. Nga nabun-an gid man. Okay, baluon tani karon. Samtang duha iya ka mga lalaki man kay nasang aga dira sa barangay Mansilingan pinangluthang man taga Banwa sang Murcia ini kag duha ang isa diri patay. Action firing line. I-check ta ni abi kung may connection ini didto kung madumduman nyo may ginara ginluthang sa barangay Minoyan Murcia tinalikdan nga bulan ato balang nag-attend lang kang nag-inom-inom sa birthday party basta may connection ini kun why. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod untat biyahe sa Bacolod Marso 21 kag 22 duha ka adlaw mga kaksyon bangod sining grabe nga pagsaka sang presyo sang gatong. Action firing line. Kag Vice Governor Ferrer may panogyan sa Negrosanon nga hindi magpangsabotahe sa mga nagakampanya diri sa aton gikan sa national nga mga level mga kaksyon no? Matapos kay na nag-viral sa social media ining isa ka bataon pa nga lalaki nga
taga Binalbagan kuno ini siya nga nakapreparar na siya agod sa pagbasya sang asido didto iya sa mga delegado nga upod ni Leni Robredo or base si Leni Robredo pagidiyang target niya. Action firing line. Ti hindi ina makapaayo no sa image naton diri sa Negros Occidental. Untatin nyo ng pagkabastyan nyo, no? Hindi na maayad. Kung hindi ka mo magbuto, di ba ilang da? Ilang da sila, di kay manghilabot kay mo, ti kon mabasyahan mo na karobi sa asido, kag magkalapaso na da sila. O, ti malipay ka, may nagkalapaso, may naguba ang nawong, ano nga, kung si Robredo, pagidbing mabasyahan mo da, sigurado ka nga kasarang ka magatubang sang imo sini nga konsekwensya, mapila kadlaw. Action Brian Borden. Action firing line. Ulo election lang iniya, isa lang ni kaadlaw. No? Isa lang ni kaadlaw after May 9 election, tapos ng istorya sang eleksyon. Tapos kamo daya mang tinunto kamo ya sa mga kandidato o kung mga supporters man. Oo, kung nahimo gid man to sa nagligad sa kay BBM, wala pa to gani na pamatud-an kung supporter gito ni Leni to naghaboy ito sa plastic to o kung napalid lang sa hangin nga didto gid tumupa sa nawong ni BBM. Tikon balusan mo pag ito karon kay nainit ka, tinagdugang karong kabastusan sa Negros Occidental. Action firing line. Guba gito yung ngalan tato mo sang nagligad to nga kay BBM, tindi gid man manami. Oo, ti pwede ka mo ya kasinggit nga Robredo ka mo o kung BBM ka mo, pero nung ka mo yung magtandog sang mga kandidato. Action firing line. Kaya may freedom of speech kita gani, pwede ka na kasinggitan pero binastos niya gani mo. Kaya nagakampanya ng isa, inyo ya, lawagan nyo da sang lain na kandidato, ti din ang iniskwilahan nyo sa naman, bisan may iniskwilahan ka man o kunwaay, abi o saraman ang utok nyo. Action firing line. Kasi tidusin na sa aton sila nga pagpangalagad maka-aksyon, karon dugay-dugay ha, may ara kita sang situationary report gikan sa Paglaom Sports Complex mga kaksyon. No? Sining kampanya or grand rally karon diri sa syudad sa Bacolod ni Vice President Leni Robredo. No? Basi mahambal naman kamo nga Leni, gini Action Radio mo kay gin live coverage ginila. Unahan ta na lang kamudaan sa nagkadto di si BBM, nag-live coverage man kami. Na, kaysa nagligad gin pa si Bangdan man kami nga BBM. Tingin explicar ko na to nga we are commercial radio stations or station rather. So kung gusto nila nga magpa-live coverage nila, magbayad sila di sa amon, te lawagon gid namon. Pero kung why na sila yabayan, di man kami maglawag ba? Action firing line. Ti kay may bayad. Tidra ng pangabuhian namon. Lawagon gina namon karon. Nga kabay pa nakaintindi na kamo ha. Hindi nyo na kami paghilabtan di nga makalini, kami maka BBM o kano na abi pala para ng pinsar nyo ha. Unahan ta na lang kamo daan. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita maka-aksyon lumpat kita na dito sa national ay anyways galing update ta bala sa update ta bala sa Ukraine-Russia nga krisis subong. Nagpadulong na mga delegado dito sa Turkey mga kaksyon. Kaya dito sila mainistoryahanay sa ikatatlo ng round. Mga kaksyon ti kabay pa, nahulat-hulaton ta kung anong mangin resulta sang ila sini inistoryahanay kay ti si Russian o kon si Ukraine President. Mga kaksyon nagpalayag na to hindi na siya magpamiyembro sa NATO, rason nga medyo nagkulukalmang atake ni Russia pero wala siya gasalig. Kabay pa nga may matapos na ni nga inistoryahanay kag matapos naman ang krisis kay nga apektado gid kita dire. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita mga kaksyon dito sa national, ang Interagency Task Force no nagasugot na nga pwede maka 100 capacity eskwela ang aton sini mga estudyante sa kolehiyo ha. Kay ang Commission on Higher Education o CONCHED nag-ayo sa IUTF nga kung pwede maka-eskwela na gid ang mga kolehiyo ta. I mean maka face to face na gid ang aton sini nga mga kabataan agod nga ti makatuon pagid sila sang maayad-ayad mga kaksyon. So suno sa IUTF pwede na sa mga alert level number 1 mga kaksyon sa mga kondisyones nga amo sini. Dapat ang estudyante, manunudlo kag mga non-teaching personnel ang fully vaccinated gidya, no? Kag kun hindi ikaw gani na bakunahan dira, ti magapabilin ikaw gihapon sa flexible nga learning nga learning process mga kaksyon. Agod nga hindi maka problema ang aton sini nga palibot gihapon kay COVID-19. Action firing line.
Ati mayumana, no? Kay amat-amat lang, no? Amat-amat lang mga kaksyon. Ini kolehiyo pa lang na istorya ko ha. Hindi pa ya ang high school dira, senior and junior high na ton elementary. Way pa ni sa ched kita diri sa kolehiyo mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita baw, hambal diri makaksyon sang Okta Research sa South East area, Asia. Mga kaksyon, nalakip na ang pungsod Pilipinas sa ginakabig nga pila ka low risk mga kaksyon kon COVID-19 ang pagahambalan. Action firing line. Very low naging katama ang status ta diri, no? Ini ang ginpalayag sang taga-Okta Research nga si Guido David mga kaksyon, nalakip kita sa very low risk mga kaksyon ang pungsod Pilipinas, China, Taiwan kag ang Timor Leste mga kaksyon. Action firing line. Kay ang Pilipinas subong ang daily nga kuanya average rate mga kaksyon yara sa 0.68 out of 100,000 nga population. Tino ka nubo na gid man tuod, no? Ang China iya nubo pagid ang China kay ara sa 0.25. Dumduman nyo nga nag-umpisa ining COVID-19 sa China. Action firing line. 0.25 pagid ang daily attack rate nila yaho. Meaning pila na lang, nadulo 200 na lang guro na ang adlaw nila to nga magmay positive mo. Pariho sila sang Taiwan, kag ang Timor naman niya may 0.44% mga kaksyonti, mga tag 400 abi, mga mamuna 300 abi. Action firing line. Ti mga dumo-dubo nina. Ang mga lugar sa Southeast Asia makaksyon nga moderate yang pagkabig amo ning Indonesia, Malaysia, kag ang Laos mga kaksyon, no? Ang medyo lala pa nga sitwasyon o kung severe sini matiniyon, nagapabilin iya ang Brunei, South Korea kag ang Hong Kong mga kaksyon. Ti subong to may mga borders pa ni sila gyapon. Daw libo-libo pagyapon ang ila sini nga daily yang positive sa sini nga mga lugar. Action firing line. Di daw maayo man, no? Daw maayo man ko na mo ning balita. So padayunon tang aton disiplinas ko galingon. Galing paano ni aksyon nila sa padayon kang taoblang kampanya subong ni Robredo. Ginabulubanta sa paglaom alone na. Paglaom Sports Complex lang subong. Suno sa report mga 75,000. Grabe yan, no? Dala na ang sagwa nga ara sa Lacson kag Ernay Street nga wala nakasulod kay hindi na sila madasok to. Action firing line. Ti ang capacity sinang paglaom kung mabuta-buta gid mga kwan abi mga 35 to 40,000 inada mo. Ti guro subong kay natam-an nagiguro ka gutok inablang duway nagihuay ti ginsuma nila guro mga 75,000 dala ang sagwa nga nagalinantaw sagwa. Action firing line. Puwerte, no? Inaway pa na ialabot ang ngalinto kay na dungagan talaga karon na kay dugay-dugay ayoon tang patrol mapa situation report kita sa patrol karon kag kon malabutan ta sa panahon ni Madam Leni Robredo i-live tagidya ang speech ya karon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ari daw na kurdam naman ko ni gani ho. Kay ang World Health Organization liwat nga nagpanawagan sa publiko nga mangin vigilante na naman kita because sining ginatawag nga panibag-o naman no nga variant sang COVID-19 nga gintawag sa ngalan nga Delta Cron. Gintingob nga pwersa sang Delta kag Omicron. Do may TC kag Santon plus herbal capsule man. Delta Cron, di ni siya nakit-an didto sa Europe, sa United States of America mga kaksyon, that according to World Health Organization, more dangerous and transmittable na naman ini siya ho. Muna ano man eh. Layo-layo pa man sa aton pero kabalo naman kita nga ang mga tao nagalinagaw mo, no? Yeah, like last night ginmention ko sa inyo, on April suno sa Department of Tourism buksan na sang sulhay gid ang mga inbound nga mga travelers naton nga mga foreigners mga aksyon para maka-income kita diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Te panibag-o na naman nga panghangkat sa aton ining Delta Cron na naman kagab ilan ni tumuhaw ang ngalan niya
So mangin vigilante pakita dapat gihapon despite sining situation ta nga alert level number 1 na kita kagabi gani na muno ko to sa inyo nga ginaistoryahan na subong sa mga eksperto nga ipaidalom kita sa alert level 0 mga kaaksyon pero daw wala to matigayon kay may mga iban pa nga eksperto nga hindi magpabor. Action firing line. Te amo na kuan lang gihapon suksok lang gid face mask dira, suksok sa inyo sining hinganiban, alcohol. Bow, kadamo na ko nagkilakit ang gisubong nga wala na gid nga face mask damo na gid man tiis ko gasali gini sila bumalik ta gani liwat sa pagkadamuon sa COVID-19. Do mga tutoy na naman taliwat nga na kuan panago lang nga panago. Action firing line. Ay, nako. Anyway, sa iban nga balita mga kaaksyon, diri kita. Kundi sa palaabuton nga 21 and 22, diri sa Bacolod, matigayon gidya ang untat biyahe mga kaaksyon sang aton sini nga mga salakyan. Action firing line. Ini bangod suno iya sa aton sini nga mga driver. Amo ni ang panahon nga makapalabot sila sang sentimiento sa aton gobyerno sa pagpabalo sang sitwasyon ta subong nga kaluluoy gid kita bangod sining grabe nga pagsaka sang presyo sang gatong. Action firing line. Ang mayor nga isinggitan, I am pretty sure, no? Sining nasambit nga grupo amo nga dapat itungaon ta ang pagkuha sang ginatawag iya nga excise tax mga kaaksyon gikan sa fuel products. Sigurado giko isa gid ni sa isinggitan sa aton sini nga mga driver kag iban pa nga sektor. Bangod mga kaaksyon ti dako ang ginakolekta iya sang kuan mo sang gobyerno nga excise tax sining nasambit iya nga petroleum products. Action firing line. Kaya ini excise tax nga ini, amo maning nagabulig sa aton. Agod nga pangkawaton nila, agod nga gamiton, kadlaw Section James, agod gamiton sa mga programa sang gobyerno. Aside sang iban pagid nga mga taxes, abing nga ginakolek gikan sa aton. Action firing line. Damo sa nagaduso nga mga iban pa nga mga tawo mga kaaksyon, nga yara man sa gobyerno subong, nga for the meantime, hindi lang gid pag forever, bala nga pagdula sang excise tax or pagtunga rather, bisan pila lang kabulan samtang ari kitas panahon nga amo sini. Now, damo nagasinggitan. Pero, subong nga hapon, nagpagwa sang palayag diri ang Department of Budget and Management, mga kaaksyon o kon DBM, nga ang pungsod Pilipinas madulaan sang 117 bilyones pesos nga revenue kung isuspend ang nasambit iya nga pagkuha sang excise tax bisan tunga lang gani mga kaaksyon. Action firing line. May imagine mo na nga madula gali kag madulaan sang mga collectibles diri ang Pilipinas 117 billion revenue kung isuspend ini. Wala lang na-mention kung pila ka bulan o kung pila ka tuig abi nga suspensyon. Action firing line. Ang mga country's economic manager strongly opposed gid sining proposal nga i-defer ang fuel tax mga kaaksyon. Kumbaga hindi gid sila ya gusto, hindi. Kay kung i-suspender ta na timpas anong gastuhon ta, anong kwaon ta nga para ibulig sa publiko pila kadlaw kung may mga emerhensya kita. Action firing line. Amo na suno sa ila mga kaaksyon nga kon isuspender ta ini mabudlayan gid kita, na? Kay kon matigayon, kon ikat ini siya sa half, imagine mo nga 6 pesos so kada litro sang diesel ang madula nga kolektahon sa gobyerno. Ang sa gas naman niya 10 pesos gid. Ang sa kerosene naman niya 5 ka pesos. Kada litro na ha. Kung dulaon kag isuspender mo ang ginatawag iya nga excise tax mga kaaksyon. Action firing line. That's why nga ang ginahimo subong sang gobyerno amo iya ang maghatag na lang sang subsidy sa mga jeepney drivers naton, motorsiklo, motoriders naton, taxi, tricycle, mangingisda kag mga ngisda mangunguma nga nagagamit sang makina, magahatag na lang sang subsidy mga kaaksyon nga amo ni ang 3 to 5 billion pesos. Agod nga hindi lang ni sila matamaan. Action firing line.
Te kon dulaon gid nimo man ang excise tax, 117 billion ang madula sa Pilipinas. Pero kung mahatag ka lang subsidy, 5 o 3 to 5 billion lang ang mapagwa sang Pilipinas kundi kadako gid sang ginansya gyapon. Action firing line. Tiambot ko na hunaan ini sang mga economic managers nga kadamo man niya sang nagabakal gasolina nga mga pribado nga mga tawo nga hindi man niya amo na ka milyonaryo kag manggaranon. Action firing line. Damo na damo na nga situation pero ti mga maalam ni mga economic managers naton mo. Nakuha ko na yun ang point nila. Siya kung maghatag kita sang 3 billion to 5 billion subsidy, dako gapo na bilin nga income tas Pilipinas. Di nami, guro kung dako-dakoon yung subsidy, guro imo anyo na abi 15 billion, abi kay dako magaling ginansya yapon. Action firing line. Oo, ang lain lang diri mga kaksyon, ang pagpanagtag sini, no? Ang pagintindi ko pagpanagtag sini, ang LTFRB amo iya ang may poder sa paghatag sining subsidiya nga ini paagi sa mga operators nga na-identify na based on sa ilang mga names nga ato dito nga naka-record nga ini sila may mga salakyan, ini sila nga di pasahero. Action firing line. Kag si operator na naman, amo ang magahatag sang subsidy didto sa ila sini nga mga driver. Nga tag 6,500 ang batian ko dito sa national. We don't know kung diri sa aton sa probinsya pila. Basi patas malangi kay pareho malanganing tax ginakuha di sa aton kag sa national. Action firing line. Tidamo man gani mga driver nga daw problema man. Siya kung kisa daw hindi mag-alabot sa amon ang amon nga subsidy nga ina. Kaya daw dira lang kung kisa as tas operator. Ay nano man. Dapat mahinumduman sang operator nga hindi na ya inyo, ya sa mga driver na, no? Ti daw kaduha inyo, first and second, may tag 6.5 ini sila. Di lang ko sure kung diri sa aton 6.5 man ha. Kay basta mo na nabatian ko eh. Action firing line. Kagamurang nabasahan ko. Now, kundi may rally ang aton sini mga jeepneys kag iban pa nga mga sektor diri sa Bacolod sa 21 kag 22. Grabe mga komento sa iban nga mga utod to kasakit, no? Hamako nilang hambalon nila mga jeepney driver yang nga mauntat biyahis na 2 kadlaw kay may subsidy na sila 6.5 samtang kami kaluluoy kay kami sakyan. Action firing line. Abi ang mga baba nyo pagkatalom gidya katama nga layo gid man sa puntong ginahambal nyo mo nga prangka ng istorya. Ang ginahimo ni sa mga driver naton hindi niya nga sila lang makabenepisyo pila kadlaw. Ang makabenepisyo sini kita tanan. That's why nga dapat ya buligan tani sila kag himbunan tani sila. Oo, sila ni nagasinggitan sa dalan nga pasakaan ta kung kay isa sweldo pasakaan ng muni-muni muna, ang moto muni-muni. Dapat ya buligan tani sila, no? Kay paagi sa ila ginahimo gakatalupang dan sang gobyerno ang problema sang publiko. Action firing line. Tikon ikaw wala ka man lang mabulig sini sa ila, kiputa na lang ng baba mo. Hindi kay basulon mo pagid sila. Pilang man lang ng 6.5 man o kon 12,000 abi, gamay-gamay niya katama. No? Gamay niya katama. Ang ila ginahimo ni hindi na sa sinala nga adlaw kundi para niya sa palaabuton tapagid kung anong sitwasyon tabangod sang giyera to sa Russia kag Ukraine. Action firing line. Last City 28 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Pagbalik ko karon dugay-dugay, pasensya na wala gid ko nagkuha sang interview kay ginapreparahan ko si Madam Leni Robredo mo, na? Nga base bala matabuan nga naga-interview ako sa aton nga bisita kag magahambal na siya sa entablado. Hindi man nakon pwede action nel nga balon kong interview ko nga sir pay God kaanay kay ng vice presidente ho mahambal na. Action firing line. Dito mahuya man tablado hindi man ta mo na bastos kay hindi kita dapat magbinastos, no? So gin pa kamaayo ko na lang nga hulat-hulaton siya ko malambutan gidman, no? Malambutan gidman. Ma-commercial ko for a while. Pagbalik naton may dalagko kita nga balita nga ipadayag naton sa inyo. Last City 29 na pero antes na maka-aksyon gina-endorso ko sa inyo Bluterna Plus Herbal Capsule. Okay, may gabilang sa mga utod ta, si Yora Siguri Aragid. Thank you. Homa Lumina, Love Pinia Randa. Hello PMLC niya. Rico Magsungay, monitor lang ko niya. Salamat.
Si Jory ni Pomosino Araman. Shane Anthony Exumbray watching live New Jersey. Pa-shout out lang ko na family la Lipania. Thanks, more power, God bless. Emma Alquela Kerstrom. Good evening, Exumbray watching live from Sweden. Happy weekend and more power. Chodoro Gaduyon, good evening Linda, guest kagali sa panaad, no? One ka na number 1 kagid sa post upod mga artista. Panaad paglaom guro. Why na ko to nagkadto sir kay silingko do damo naman kamo na lang da. Baby Gregorio Yulo naga-monitor man sa DSB and Family Biligorio Gregorio Yulo. Si Jonale Peñafiel Timplo, good evening Sumbray, Exxon Radio. Shout out diha sa mga taga Malino, La Castellana. Especially sa ilan ni Tatay Juanito Peñafiel. Daghang salamat from Dumaguete City. God bless and more power. Musta mo diha? Kasuroy-suroy tag Dumaguete dasong mga binulan, ano? Si Alex Fuentes Araman, naga-monitor man sa aton si Madam Vanessa Mayo, Ruchel Fulgencio Susana, Milili Oligos ang Bani Cave, ginatamyaw niya advance happy birthday si Ma'am Vanessa. Novella, correct. Riaglo Ornalde Mijay. Good evening, Sumbray, watching from Hong Kong, God bless. Si Ma'am Virgil Pinda sa Silin Homes, Araman, Ana Sinoro, ginagreet man niya, okay, ni Milili Oligo si Doc Matt Mayo, Jinky Daylagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Ida Ramos, Araman, Melvin Peñafiel, thank you, Ged, no? Si Francina Thali Bautista, sang Maaw, salamat. Si Annabel, ginahapahalong niya pag-ubra. Si Donna de la Gracia, sang Barangay Estefania, Inday Blaza, Elizabeth Gamala, naga-monitor man, TGIF, no? Thank you, God bless. Rosalina Arellano, Espadero, Merna Cloud, Reggie Valencia Tilanas, good evening Sumbray, gaulugtas gid sila ya kun lain nga kandidato ang magkadto di. Astang Action Radio ginadalahig panila daw balik don gid bala sa sila sang kandidato nila kun magdaog manggid. Binder boy niya sa Villamonte. Marilol Yanes, salamat gid ano. Thank you gid. Amo to sir gani unahan ko na lang ni sila daan para hindi sila magtingala sa akon kay base ako naman ni karon hanuton nila. Limwell Ma Araman. Si Maria Lia Marabailes banag glorioso sang Camilla Bacolod South Tangob. Si Joby Monares, si Stella Tafalia Stella Tafalia Lau sa Malaysia. Beth Aperocho de la Torre, si Francis de Asis Villarino sa Silay, Ida Ramos, Vice President Lenny. Sige. Mapahuwayway lang ko makadali Mabalik ko na good guide lang ka mo. La City 33.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Production Eden Aboso, flow lang na, natural lang na sang una pa tungod nga high-tech na subong aton nga panahon. Parte ni sa Deltacron, oo. Action bright talagsa lang bantog ang binalbagan pero sa kabastusan pa sang alingangoy. Good evening, Tamyaw ko lang, Purok Margarita, Barangay Maaw, Family Arana. Evening, Action Bright, Tamyaw lang. Okay, nabasa ko na, no? Action Bright, kaluoy sang nagkala-disgrasya sa bakuna. Wala gidostisya ang nagkalamatay. Evening, Action Bright, basta magdali na lang ang eleksyon, nagadamo man ang palasano ni Juan de la Cruz. Oho. Evening, Action Bright, always king kami nagpamati sa imo programa. Kag tamyaw ko lang na family is Tokuning, Andrico, Cancilo, de la Cruz, Roding niya. Ati sige. La 7:51 na sa aton sa nga pagpangalagan. I-check ko base Action Eden Aboso, kung kay na or kagabi pa lang, sikat na ngalan sang isa ka lalaki ngayon bataon pa, no? Gin-post niya dira sa Facebook account niya nga balbal binalbagan. Doon mo na blang nabutang mo. Kag ang nabutang sa posting niya makaksyon, do hindi manami para sa mga bisita naton bla nga nagapadulong diri sa probinsya sang Negros Occidental. Nga ginatagan tiini sang atensyon. Ginkagat ini bisan ang mga kapulisan naghimo sang tikang sini makaksyon nga posting sang isa ka lamharon nga lalaki kay hindi maayad ang iya sini nga post dira mga kaksyon. Ang ngalan sang account diri nga ginbutangan niya balbal binalbagan shout out. Ready na amon asido. Sabya sa iya para makabalos man kon sang kami sang ginhimo nila kay BBM pagkaravan. Amo na nabutang. Ka BBM supporters ready na kamo ha, March 11 ini. Ara na balang aton sining materials para kay Leni. Ini posible na kalabot na ni gilayon to sa igtalopangod sang Vice Presidente kag kon huna-hunaon gid sa pagkalaw ay nga sahi sang batasan na. Oo, kay hamakon mo na nga amhon mo na ang tawo, makadto malandi kag mangampanya mo. The same mani sa natabo to kay Bongbong Marcos. Galing tiyan mo nambal naton, wala pa gito sang conclusion kung sino gito bala ang naghaboy sang plastic nga ato. Pero dira gid dapit abi sa mga nagasinggitan man nga mga supporters ni Leni mo. Oo, didto gid bidapit mo. Kag tubo pa sa nawong ni Bongbong Marcos mga kakon. Ang ginani naton to nga mga pagpakamalaot gikan sa iban nga probinsya sa pagkalaway ay amo galining taga Negros. May makadto na sa ila nga magpangampanya buyan nila plastic ang nawong sang kandidato. Ay amo ni galing taga Negros. Abi namon bla mga Ilonggo, mga mabuot pagkatapos sinang nami magpalangga pero gapanghaboy plastic. Ti subong ginsulit na naman ho. May lang gani kinadakpan dayon ti way matigayon what if be karon kun mahabuyan gid man asido si Leni Robredo kag mga ibang nga kandidato na makuha mo da abe. May ara sang reaction diri kag panugyan si Vice Governor
Jeffrey Ferrer maka-aksyon para mauntat na ning mga katuntuhan tadi nga ginahimo sa Negros. Action firing line. Kahuluya gini katama. Provincial Capital reports. Ang balita ng Action Eden abuso dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Eden, may gabi. Action Bride yung panumdum ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa publiko na sinuman ang ila ginasuportahan na kandidato sa gihapon. Dapat respetuhon kag abiyabihon ang mga kandidato na nagabisita diriman sa probinsya. Iningin pahayag ni Ferrer matapos ang galakta sa social media akin dahil nagalawan ng nakita mo man to siya na pandamay na basahan nila kung yasang asido. Amo na yung Action Eden, amo ng personalidad mo nga kagwapo sa imo, may itsura ka, may lawas ka, pagkatapos mahimo ka lang. Anyways, hindi lang naton gid paghatagan sang conclusion gyapon kung siya gid ini basta gin gamit malaning nawong niya, no? Damo na Action Eden. Pero ang aton pinaka-point here kay Aris Negros Occidental mo. Kung sino ka man nga Tarpulano ka, Negros Occidental ya ang gagwa nga ngalan, di nga amutan na galiya, Action Eden. Yes, kaya mo nang hambal ni Vice Governor Ferrer na siya gid ako yung maikwentro kung makontra sa sinuman nga maghimo sa kaangay sa ginhimo nga pagbastos lain man nga paagi. Presto sang kay BBM sa itong pagbisita diri sa Negros. Pagod nga gaka-apektuhan ng pagtanaw sang iban diri sa aton nga mga Negrense. Ako na yambal ya, ang Negros Occidental's name is at stake. Teti mag-generalize daan dayon. Ginatugyan na sa Vice Gobernador sa kapulisan ang kaangay nga butang kag nagpasiguro nga hugot ang pagbantay kag seguridad sa pagbisita man diri ni Vice President Leni Robredo diri naman sa probinsya sang Negros Occidental Action Drive. Di lala ning iyayaho kaya si Don yang ibasya mo da sa nawong sang kandidato. Mayo nang tong pulo plastic ya kay pwede mo nang to makuha din tapos ang istorya. Di ko na nga si Don ini. Kag magkalapaso kag maglabot abi sa 5 degree abing kadalumon kundi ang mabilin sa nawong ni Madam Leni Robredo karon ugat na lang na Action Eden. Action firing line. Galing ang butong plano, yan ay plano. Ning ikadamo man sa nagabantay daan yung security ni Vice President. Ay, hindi mo yung mabalaan Action Eden sa mga dalan-dalan. Basi mangita man siya ideya. Bala, pero mayo kay nagsikat ni Dayon kundi na napugnanta na prevent abing posible nga himuon niya. Or, basi lahog-lahog yung malang ni. Kay makitaan ko sa itsura niya, duway man siya capacity, gay man nga mahimo Action Eden mo. Oh. Amo na balang ginahambal nila, sorry for the word, nga padayaw bala. Hindi man na malain, gusto man na imo, padayaw. KSP abi, kulang sa pansin. Basti gusto lang guro magsulod sa bahay ni Kuya, pagi sa amuna nga para magsikat siya. Abi, ti wrong ina, nonoy. Hindi naman namin kasikatan, may panag-vlog kada guro, pareho kay Boy Bagsik, guro ay na. Gusto yun gani, magsikat, hindi natamaan sa kasikat. Inayawan, gid siya ka pusa kag puga sa mga nagakomentar kontra sa iya. Mayo tani ko makwartahan niya na kay mayo sayang kay makwarta sa pangamoy na no panglabugay sa ibang nga tao. Anyway, taari sa bayan sa pagpangayag at sa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, din sa pagsuod lang din naghambal ako niya ng videos na whoever the presidential candidates na magkanto sa probinsya sa Negros Occidental, we will treat them with respect. Especially ngayon na previous na nataputo sa kay BBM na dinabuyan sa flyers. So kabay pa nga hindi naman pinapinaan. Now with this thread circulating sa social media, naghambal ako na yan hindi nyo na ipagsigihan because kung siguro na maski supporters ka man sa laing na presidente, supporters ka man Loni o ni BBM daw kung sa katuin na presidente, ako yan kung ba yun. So hindi na ina because the name of the province is at stake. Kaya mo na sundan, hindi na niya kuha na. Kung baga, kung mag-ilinaway ng mga supporters, mayo kung grabe, importante na sa mga katuon pag isang kuhan. Kag isa pa, kag isa pa way patakbalo Action Eden kon si BBM gibla magdaog o kon si Madam Robredo abe
or si Pacquiao o si kung sino pa dang mga kontra nila abi. What if bi karon kung dumaog si Madam Leni abi? Kag madumduman niya nga didto ko sa Negros kinabuyan ka asido mo. Daw mo na abi? Diba hindi ta matalupangdan di sa mga proyekto kay siyempre maugot man ang tao sa namo grabing taga Negros although nga ti siya man lang to naginhimo yan na pero ti masakit man ang bots ang tao kung nahabuyan niya gid man ton sang amos ni. Correct action dry ako ti sa lig lang sila guro wala nga ba hindi sila mas kapakan. Ay kada mo subong sang palaligban sa mga kandidato mo. Kaya mo man tong say man to sa naghaboy kay BBM sa flyer sa ato yan natabo nagipirani ha. Arya do kumbaga sa social media ya pag imbutang wala kabalo kung turo niya to or not pero di siyempre kalain gyapon tanawon pagkalain gyapon knowing balang negrente to sila. So kumbaga wala man kita yan na anad nga amugin ang action drive nga pamatatan. Nahoy ana tato kay BBM dugangan mo pagid bunano man. Gani. Kabay pa ang panumdum ni Vice Governor. Ang taktunan ni. Kay duwa pa lang didaan ka presidential candidate sa nakabisita. Damo pa sang bilin. Yes, correct. May pila pa. Man nga magbisita. Basi sige na niya trending sa Negros Occidental. Hindi tungod na sa mga supporters na sa mga suporta nga napakita sa supporters. Kundi sa mga amo niya nagkakatabo. Tiyan mo na hambal ko kay na ang pagkilala sa aton sa ibang nga probinsya, mga mapinalanggaon kita dis Bacolod kag Negros mo. Mahinay ganita maghambal gani bisan nga ginabuyaya mo na nga tao sang yudi mo nga hinay gyapon pero akig-akig na. Okay. Sweet lang gyapon. Ginabuyaya mo na nga mal ka pero galaoy ka man gyapon kay Bacolod, Negros kita. Tapos subo na binastos kita iya. Di ba? Ay, ang mas subong guro na binagbinaga na po sa guro. Mo ya. Basi gani guro guripat na sa sang iloy ya. Kilain. Matyagan ko lang naging guripat no kung tinampuyong na sang mga kapamilya da sa katuntuhan niya kay dala nga apelyido niya. Hambal niya kwan ko frontliner to sa kuno arden ko diwa. Sa muni na. Imbutang pa to daan ng address ya. Butang niya pang address na mga utok sa tao ni man. Doon hindi ko ma-reconcile sa una kung paano yan himuon. Panulok niya sang mga tupad balaya da. Hindi na naiyari makarespeto sa yan. Ano kung manimo yan, Noy? Doon hindi niya maayad ng trabaho mo, Noy. Kaya mo na yan iha. Kagtan gusto ya. Na mag-pick-up ka. Pati amo na ni. Anyways, actually, gamay lang gin nga, bisan wala nga, gamay nga natabo kaya nga shooting incident sa Mansilingan. Ano, tuman? Yes, dito to Sunday na tabo sa may Green Acres, balang eskwelahan. Sa dalan lang sa halin sila more shop Bacolod. Ang isa gining patay action drive samtang may isa pa nga gindalaman sa hospital. Kaya actually, duha silang ginagaw sa hospital. Kaya may signs of life pa. Kag kaina na wala na to naabtan ang mga victims. Pero initially, driver ni sila sa isa ka cargo company diri sa syudad sang Bacolod. Kag ang pangalan nila amo to sanday Johnny Camundong, amo ni siya nagda-drive sang motor. Nya amo man siyang napatay, upo niya si Elias Baal, tanan sila taga Purok proper, barangay Panwasang Borsia. Sa initial na investigasyon sa kapulisan headed by Captain Elver Bonilla sa Station 7, motor riding in tandem suspect man ang suspect action by. Hindi sunod halin dito sa Morsha sa kadto diri sa may Bacolod. Actually, nagkadto ta kaginat. Balikan ta section Eden abi. Action firing line. Kaya Bacolod, subong niya daw Bloody City na ni, no? Imagine mo na, why pa ganito na lubong si former police officer Ryan Lumugdang, may gintero naman sa Barangay Bata. Sa Barangay Bata to, why to napatay kundi ara nagapa uli-uli karon sa sitwasyon niya sa ospital, may ginluthang na naman sa Barangay Mansilingan, ti patay gini. Action firing line. Amo na yung subong Bacolod di daw, grabe na gin nga tinumbahanay di. Di na maintindihan, ano? Kung anong sitwasyon diri nga daw kahapos na lagi dyan sang pinatyanay. Balikan ra sa Action Eden, abi. Las 8:04 na Action Radio, Philippine Standard Time, sa aton sini nga pagpangalagad. Hambal diri ni Athena Miran,
ti Bray kon si BBM abi ang magdaog ti kundi hindi man ta mabuligan di ni Marcos at vice versa tong akon ginhambal hindi lang kay Kwan hindi lang kay Sile nito vice versa gani kung sino lang magdalalaog da nga nagabinastos kita. Action Eden balik sa imo. Yes, nagpadulong kita kanina sa regional hospital ara itong asawa sang napatay actually wala na taga ka pamangkot sang pangalan. Aha. Napagpakilala ko action dry nga taga action radio ko namangkot kasi gani ko anong naabtan ko to. Kag naghakos na lang siya sa akon. Uy. Kag naghambal nga ma'am gagmay pang-apat namon ka mga kabataan. Ko. Palihog, hindi lang ko danay pagpamangkota pero may ara kami in mind, may ara kami sang suspect na pwede maghimo sini sa iya. Actually, ginhambal sa ako ng action drive, pero siyempre, tagta na ang statement nga maghalingin mismo sa kapulisan nga magapakit-angot sa pamilya. Aha, sige. Ti subong way pagidman mga motibo action Eden, ano? So far do, wala pagid action drive, pero nahimo man siyang kapulisan sa Police Station 7 ng Tanan para mabuligan kag mahatagan sa hustisya ining mga biktima. Aha, action Eden, salamat. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, aksan iganabo sa mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, nabuton ka sa nga magbalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Ang balita na aksyon na nabo sa dulong sa aton maka-aksyon sa D3 Bayo Duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Tiyan mo na, no? May pahanumdom gilayon si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa Negros Anon. Hindi tayo magbinastos di kay ang epekto sina, ang domino effect sina, hindi lang kay kamo nga nagahimo sang binastos kundi entire Negrense, entire Negros Occidental. Action Firing Line. Amo na dira, ano gid abi kung naga-support ikaw ya sang imo nga presidente haw? Suporta ka lang panginmatay ka mada pangampanya. Pangampanya kaya butuhon mo sa amo ni ha. Ato ni nami gini may mabuli gini sa aton. Amo na yang dapat himuon mo ni kay ang kontra iya mo yung imo yang hilabtan. Action Firing Line. Te naghimo sini kay na ang nagpost sini kag ang naghimo man to sa kay Bongbong Marcos amo lang ni sila utok. amo lang ni sila utok nga way gid huna-huna kung ano ang mangin konsekwensya pila ka adlaw. Anong resulta bla? No, anong resulta? Tiyan mo na ginluso-luso kada sa social media plus pagid nga na radyo ikaw may lang gani kiti kami dire sa Action Radio Bacolod once nga way sang blatter entry abi sa kapulisan nung kami na nga nagalawag sa ngalan kay ka-improper na no? Kay way man niya sang way man niya sang reklamo nga sa pulis abi against sa sina nga persona no? Namo sina abi na improper na pero kay ginpost mo na dira kag ginkagat sa publiko. Tiyan mo na, mamunuhan kag diri bisan din na ni pagmunuhon ang ngalan niya kay balo na ni siya kung sino ni siya. Action Firing Line. Kag kung munuhon pag ngalan niya kaluluoy ang iya sini nga mga pamilya nga mga matino iya ang huna-huna. Na inablang hindi iya amo sina. Abi kon grabe gid yang support niyo hala, support lang kamo. Amo lang ang ginasulit-sulit tagi na suportahin yung presidente niyo or sino nga kandidato paagi sa kampanya. Hindi kay suportahan nyo nga maghimo kamo sang tinunto sa iban. Action Firing Line. Plus 8-8 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik na ton karon dugay-dugay, dira lang kamo, standby lang kamo kay kwaon tang patrol gikan sa Paglaom Sports Complex kay pagintindi ko mga 75,000 aksyonan ang banta-banta nila nga nagtambong sining Grand Rally, political Grand Rally ni Madam Leni Robredo sa Paglaom Sports Complex Wala pa nalabot ang sa San Carlos, Sagay, Kabankalan, La Carlota, Binalbagan, Himamaylan, Hinigaran. Action Firing Line. Di ko nitingbon mo ni sila talang mga 150 mil ne do. Lawag lang ako na daw kon na sustorya lang na aton. Action Firing Line. Gasumalan ta sa angin guray no. Pero ariya, ina-endorso ko sa inyo mag-action bisan magkinaano dapat
EJ Alontaga, salamat sa 75 stars. Bao, salamat gid no. Si Mario Olvido Aquesa. May gabi Action Bright, tamiyaw ko lang na taga Shinda Lugway, salamat gid. Athea Kim Iriban, Kativer, Christine Minies Villalubos, Ricky Calves, naga-monitor man sa Larga Vista, Calves Clan Family, Orga Pamati. Thank you, gid. Morales Cuelo, Feli Alieza, maulanon diri sa Candoni. Ay, gali ka. Diri sa Bacolod, subong medyo tulot-tauhay, ano? Si Marlene Plotenia or Plotina, Marilo Villar Tanaman, Robert Mislang. Uy, Robert Mislang pamati sa aton sa DSB, no? Sige. Balikan kung iban karon da lang kamo ha, kay pulsuhan ta karon kung pila gid bala kabilog ang mga tawo to sa Kwan Paglaom Sports sa complex mga action James. Action James si preparada mga pictures sa ginpadala ni Action Jan kay Nabe, no? Sige, las 8 Jess. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangibahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon!
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa Maayong gabi lang kay Jose Herson Lapineg Junio nagamonitor, si Ray Flores Barayuga nagamonitor man sa Barangay Pandanon, Georgia Gargasirar nagamonitor man kulang sa pansin na guro ang naga-viral ti subong kundi instant pansin na siya. Ani man si Cathy Veros ang Barangay Araala Carlota naga-monitor man. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio.
Check natin Patrol with Action John Diaz. Action John, may gabi, kumusta da? Na Bride o kaangay sa Mascara Festival Celebration ining ginapatikayon ng People's Rally ni Vice President kagkaroon presidential o presidential candidate Lenny Robredo diri sa may Paglaom Sports Complex diri mismo sa may Dalan Hernais sa Sunod Bansang Bacolod. Ginapayag diri ni Attorney Refrando Diaz ang Provincial Administrator sa Negros Occidental nga 70,000 plus aksyon na Bray ang kadamuon sa mga individual nga ari dito sa buong gabi nagtambong sining ginapatikayon nga People's Rally. Actually, bago lang ginintroduce na si Senator Kiko Pangilinan nga nagpapili bilang Vice Presidente. So subong matalion, ari na nagkakaot ang electric maskara. And then, agwa sa isa kadako na star, si Vice President Lenny Robredo samtang nagkikita kaot ining electric maskara aksyon na Brian. Mga operator na production sang akong nag-action drive si Lenny Robredo sa isang kadako nga star, and then ginasundan in isa sa mga pinaka mga publiko no or mga sumalakdak nila mga kapapatan-on kagiban pa diri sa area. But Primon, pinalauman natin sa dili kita madugay nagatag sa speech si Vice President Robredo. Pero actually wala pa tatag sa speech si Senator Kiko Pangilinan diri sa area action na Brian. Medyo perfect ng crowd sa mga gabi, perfect energetic. May mga bitbit sila ng mga parol, may mga bitbit sila ng mga gamit, no? Na nagagawa ng drink, and of course, ari-ari ang sila ng mga pinsalis ng sa Cordero Provincial, isang Negros Occidental, kag nakitaan ko ng presensya, isang pila ka mga city officials ng siyudad sa Bacolod, na nagtampong subong nga gabi. Sinulordiyan na Brian. Sa subong sila ng mga tilion, nagasigigapon saot ining mga electric maskara dusters, and then ari-ari bago lang tinawag si Negros Occidental Governor Lito Coscolwela kag si Governor Bong Lacson nga dumagatag sila sa ilang speech or statement of endorsement siguro aksyon na Brian para diri kay Lenny Robredo nga nagpapili bilang presidente. Sa record action Brian ginanunsyo sang organizers nga ang rally diri sa may Negros Occidental amo ni so far ang may pinakadamo nga attendees sa tanan nga mga rally nga ginpatigayon sa grupo ni Robredo sa loob ng Pilipinas. Kay ang probinsya sang Cavite may action price ang 45 strong individuals nga nag-attend sa rally. Ako lang nagwa si Governor Bong Lacson diri sa area ginbayaw ang kamot ni Vice President Lenny Robredo o po siya ay Negros Occidental Governor Lito Coscolwela nga nagbayaw man sa kamot ng son na Brian ni Robredo. Makita natin rin ang tanan nga grupo nila ari diri sa tunga, and then pati ang mga senatorial ball, no? After they could jack sa mga tao, mga kamatanon kinabataan nagasimpitan, and then may kanya-kanya ng mga placards sa mga son bright. Ang iban na wala lang kasulot sa may sports complex para doon sa Dalan Hernais, sa Dalan Lacson nga nagpatigayon o kung nagalantaw sa screen action bright nga ginplastar ng organizers ng People's Rally diri mismo sa may Paglaom Sports Complex action na Brian. No, Si Action John, Action John, sila, yes, Action Brian. si Mayor Binyara Daway. Wala sa stage. Si Mayor Bing wala sa stage. Pero may information, kita kaya actually ari na kita natin sa isang karakway si Vice Mayor o Chief Pangasiaran. Ari ng 3C Congressional Candidate Dan Atayde. Ari diri sa area. Pero ang presensya ni Mayor Bing, personal, wala natin nakitaan. Pero we'll check that later on, no? Kung ari mag-isa sa area, action Brian. Grabe si Governor Lacson, nag-south-south, gid no? Nagatumbo-tumbo din sa galing sa bunga tinion. Nag-south-south sila pa ng stage. No,
tungkol sila sa udyak sining mga maskara dancers. Mamasagano yung nagsumbay nga pwede nga excitement, no? Kag in grande ang pagwa ni Robredo kay kadako ni sa nga star, gani laging sulod si Robredo, and then after na ginabag ang pangalan, tikto siya nagwa action na Brian. No, grabe, kaya nga preparasyon, action dyan, no? Bisa sa stage siya palang nila, no? Pwede ang widescreen, lapad-lapad action Brian. Ang widescreen, tapos may pila ka mga screen sa palibot, may tatlo ka drone nga nakalupad sa kanginan. Samugit, no? Ang iladri, gabi preparasyon, ang design sa venue, ang pagkaon ng sumbray, hindi man problema ang nagatambong. May libre di pa nagtaganay. Sopaw nga color pink. May tubig na libre. Na tanan yung gusto malayo. May libre man rin mga gamit nila. Like ang mga ginapang ang mga tela, di ba? No, nga mayara sa stick. Naman nila ginap sa kanginan. So wala problema. May medic, ginakastandby. Kaya ito kubo ka sumbray. Kaya sila kinanagralisan si Pan. Pero wala isang sila kami maibo, no? Kasi kapag ganun kasi magpasakay sila, halos hindi ka nakagido. Layo na kami sa stage, pero ang speaker, pwede ka pa kay sa palibot may mga LED strips. Si Sharon Cuneta, wala nagwa. Kag naginugyaw ang mga tao, so sobrang rin sa kandidato si Sharon Cuneta. Kay dari pertigid ang ibwal sang tao nga nagatampong dari, no? Bili ba ko si Jan, no? Kaya halin pa sila alas 2 kayo na, asubong manoglas ko yun, aramas nagyapon. Ari pa, actually nagsulod kay na mga 1 p.m. Ang schedule dapat alas 2. Galing kay kung hindi magpasulod, ang lakson, hindi ka magaling ng tao, traffic. So, yung desisyonan nga, launa pa lang, pasudlo na lang gate, kaya naging agaw iban. Ang iban, alis kayo na, launa, ay pakalin silang pinaposisyonan. Kaya magaling ka, may mabulos, gitri mo. Balik agad sa likod naman. So, subong, ang iban dire, like, mayroon di tamon, bisa nari kami sila yo, pero ang posisyon naman dire, standard, no, para sa mga media lamang action bright. Sige, action dyan, balikan ta ka na karon, base matayningan, nga si Madam Lady na. Mabalik kami dito sa Bright karon kung si Vice President and currently Presidential Candidate Leni Robredo ang magpalayag o magatag sa iyang mensahe. Nagyapon report di kan brief sa may Paglaom Sports Complex sa siyudad ng Bacolod para sa people surrounding ni Vice President and Presidential Candidate Leni Robredo ang taglibot sa Bacolod Action Ganji at nagasiling sa totoran ng maka-aksyon siring naman gabahin sa Pinar labuton ka sa mga balita at servisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa dito na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat aksyon dyan, gikan dira sa Paglaom Sports Complex sa Rimantinio. No? Grabe ang hinugyaw kag sininggitan, sining mga spectators subong iyang gabi. Yo ko just imagine nga halin kay na las 12, las 11 nagklakat na ni sila dira sa may dalan Lacson, pasulod sa Paglaom dira. Hasta subong nga las 8:30 na ang mga tawo. Daway lang ginakapoy, ara man gihapon, nagatiner agud hulton gid ang pagpalayag ni Vice President aspirants makaksyon nga si Kiko Pangilinan, Senador Kiko Pangilinan, kag ang nagapapili karon presidente nga si Vice President Leni Robredo. Te ang ginapalayag sang patrol, more or less mga 70,000, no, ang crowd outside and inside the stadium, mga kaaksyon, ano? Kaya iban way nakasulod no? Di ka naman to basta-basta nga makasulod to bangod sa grabe kagutok gid man. Ang ginakakulbaan ko lang di ahay ang COVID-19 no? Kabay pa dirita ni matistingan mo, no? Ginkaluyan gid man kita kaysa tong si BBM, puwerte man tong tawo mo. Pero pila nakasimanang nakaligad, daw wala nagsaka ang numero sang kaso ni COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Subong, puwerte man ni kadamo man nga tawo, kabay pa nga after duha ka semana, linong lang gihapon sa COVID-19 ang Bacolod kag Negros Occidental. Amo na nang pangamuyoon ta. Kay direta ni mabalaan gid kung nagapabilin pabalagi hapon ining COVID-19 man o kon wala
sa aton sini nga palibot mga kaaksyon. Kabay pa, no? Kag ginblisingan man sila, okay kay na dumaulan na gid mo. Dumaulan na gid kagina pero wala gid kabundak ang ulan. Action firing line. Sige, las 8:33 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Sige, si ang gahambal subong sa tunga si Madam Sharon Cuneta ang bana ang asawa ni Kiko Pangilinan mga kaaksyon. Action firing line. Grabe, pagwaya daw siya ang nagapapili porting singgitanay sa mga tao. Siyempre, sa TV mo lang makitaan ang ini nga mga personalidad pero subong ara na sa inyo sini nga atubangan. Action firing line. Las 8:34, pagbalik ko na gidugay, lauman ta nga si Madam Leni Robredo na kay mamati kita sa iya sini nga palayag mga kaaksyon, i-live tagid siya. Pero antes pa naman ang tanan, ginendorso ta sa inyo ang Life Extension Vitamin D3. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyo kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito yung medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay mag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Radyo, kaupot si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, ginaendorso ginaton sa inyo ang Zanto ang kwan mo di, ang gin chat mo diri or gin padala. Naga on air na tada. Good evening kay Madam Jinky Dayalagdon, may gabi Action Bry and Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Cirila Samar Aguilion, kag tanan nga pamilya niya sa DSB. Si Leon De Leon, nagamonitor man ang bagay sa Tech is Pulgar, Mag-News Anchor, Mayo mag-deliver sang tinaga nga diretso. Ati sige. Hambalon tadi si manager nga hambal mo himoon ta siya Anchor man. Si Kwan, si Mr. Panika Tika Bantay, Aksyon Radyo nga wala nyo ginatapik about sa pag-raid sa Bulangay di sa Marso 6 nga hambal ka pulis sa Shintos ang na-recover. Kita naman si Sintamil ginkuha. Hindi ko ni magbasa sir kay way tadi ebidensya. Pero kung mapa-interview ka sa akon sir, kag ikaw mahambal sini, itopiko ta ginadi kay duway man di ginbalita na. Action Firing Line. Oo, tapos ano man bias ka mo? Anong bias man? Bayabas ka. Nating bias sa B-A-Y-A-S mo. Ti bias eh. Pa-interview ko bala sa akon sir kay para maintindihan taning ginareklamo mo. Okay, kami welcome gid kami kung interview. Action Firing Line. Oo. Sige, ipalabot na sa mataas nga hukom diri sa Action Radio ining hambal nga mayara sang raid kuno sa Vista Alegre. Sige. Allegation na mo. Last 8:53 sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon, no? Sige, no? Ang mga balita nga ibandri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon, kuani inang parti iya sa palaabuton nga rally protesta sa 21 kag 22. Ti subong ang syudad sa Bacolod, according iya kay Councilor Dindo Ramos, preparahan gidapat ang mga utod naton nga maga-duty kay tiway salakyan. Action Firing Line. Kay mahimbo no ang Fibakda kag ang Stone no kag ang Undok, tatlo kahiganti ini nga mga sektor sang mga driver naton diri sa Bacolod mga kaksyon nga magauntat biyahe sa 21 kag 22 na base may mga taga-gwa sa Bacolod nga magkadto diri sa Bacolod 21 and 22 Lunes, Martes na siya, no? Lunes, Martes ina siya. At least may diya ka mo nga may untat biyahe de para at least ma-change nyo ang inyo sining appointment diri. Action Firing Line. Diba, si mabudlayan ka mo, balaway ka mo sakyan, oo. Kag mamroblema pa ka mo, usik lang ka mo sa plete, halinda sa inyo pagkanto, di hindi man ka mo gyapon kakanto sa inyo sini nga kaladtuan. Action Firing Line. Boy, lugan taning himuon nga rally protesta sa mga driver kay dako ini nga bulig sa aton, no?
Halos kita tanan sini nagasufrer mo. Inang gahambal dira nga inang basi na kaginansya ni sila muna montat sila 2 ka adlaw. Damo na kay may subsidy na sila. Hambal sa DTI ang epekto siring krisis mga kaksyon didto sa Russia kag Ukraine. Ang epekto siring pagtaas ang presyo sang gatong siring nagliligad ngayon adlaw. Hindi pa naton ni ora mismo mabatyagan. Kundi mabatyagan pagid naton ang domino effect ya sini. Magambal kita domino effect, meaning ang epekto niya sa tanan nga mga importante nga balaklo naton sa merkado, mga 3 pa ka bulan ang makaligad. Action firing line. Mga 3 pa ka bulan, so layo-layo pa siya, pero may ara sang palaabuton nga pagsaka na naman sang presyo sang langis sa masunod nga semana. Kag kon madayon ini, mas ka kululbaan pag hindi kag kakugmat pag hindi okay nga, gina-report subong nga masobra 12 pesos iya sa gasolina o kon diesel ato, kag 8 pesos man ang idugang kada litro. Action firing line. Inaya do grabe na gid kabugat. In fact, may prediction diri nga aton sini nga mga economist, mga kaksyon, nga base maglabot gidya 1 ka gatos ang litro antes mag-atras ang presyo niya. Ti daw laban-laban gini subong plandaan sa 61 na ang diesel. Tapos ang gasolina gahamboy 70. Ti dugangan mo ni 12 pesos dason nga semana 82 na ulo 80 tahon. Action firing line. Dako ang tsansa nga mahitabo inang ila pananawan nga base maglabot sa 1 ka gatos ang litro sang presyo sang nasambit iyang gatong mga kaksyon. Action firing line. Grabe man niya nga mga sitwasyon tini, no? Subong may nagalagaw nga mga posting sa social media, although nga daw pakadlaw man lang ni ila. Siya sa panahon ni Pinoy, the late Pinoy, no? Ang presidente before, naglabot 39 litro sang gatong. Siya dagko giman to na pagliwat sang si Duterte na nga pungko kay naglabot na si tinta. Action firing line. do sa panahon ni Pinoy do ay taklambot 50. Bas hindi ko lang madumduman. Hindi ko lang madumduman pero do pinakamahal to 45 bla mo, no? Si subong do sulusubra na to, no? Anyway, sige lang. Pila kadlaw man na o gini siya galing muna dugay-dugay pagaling. Action firing line. Dugay-dugay pagaling mag-action. Sige, may nga bilang naga-monitor sa aton sini nga mga kauturan sini Matinion, si Madam Idario Sora sang barangay o kon Banwa sang Murcia. Action firing line. Kag si Manang Gladys daw Manang Gladys rather kag si nanay niya, salamat gid sa pag-monitor dira sa may barangay Estefania. Action firing line. Sige, ang oras ko medyo kulabo sa gid mag-action. Why naton mahingagaw na si Madam Lainey Robredo, no? Oo, ara na siya action Elms. Why daw may mahinga kwanta ni. Las 8:58 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Okay. After 2 minutes. Okay. Daw natabuan gid sa aton nga ba? Anong plastada sinaman. Sige raton ta, no? Mapabulos na ko di karon digidugay. Tabuan gid, no? Sige, balikan ta na karon kay ara na kuno si Madam Lainey Robredo. Mahambal na si Matinion. Okay. Dali gid lang. Aha. Ara na siya. Las 8:59 mag-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Okay, i-check na ton ba patrol, ano? Sini Matinion, ano? Kay pamatian ta. Okay. Gina-check naton subong patrol kay daw ara na gid naga-umpisa na siya. Naga-umpisa na gid siya kuno. Hindi ta na pagpalipaso na kay amo na yang kwan, amo na de ang na istorya. Oo, mga damo gid gusto mo mati mo. Huratulaton ta na, no?
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59 na sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, diretso, no? Ara na sila action arms. Okay. Right. Ginaplastar pa naton, ano? Damo gid mamati sang speech karon ni Madam Leni Robredo mo. Alright. Si Kwan pa? Si Gob Pagali Subong? So medyo lawig-lawig pa. Mga pila ka minutos. Gamay na lang gid. Ate, sige pa abuton ta. Action firing line. Basi may negosasyon man kamo da sa likod mo daw si Bossing. Okay na. Sige. Last 9 makaksyon paabuton ta niya. Napaabuton ta ni sinimat tiniyon kay manog hambal na gid si Madam Leni Robredo, na? Manog hambal na gid siya sa sini nga mga tiniyon. Ginahulat-hulat ta lang na. Porti man tong natabo sa kuano sa Isabela o kon ilog mga kaksyon, no? Ato lang isa ka ato lang isa ka bisita sa isa ka puloy-an nga kuana at ay agali ka paperti man, no? Si Madam Gladys ato magalis paglaoban ko naman, sige. Action firing line. Ikaw na da isa gali naga-monitor subong ta, no? Sa ilog mga kaksyon, may report kita kay Nabla nga may ginbuno sang amay, sang amay ang iyang sini nga bisita sa sulod sang puloyan. Ang natabo kay ining bisita niya nga nag-inom-inom sa tupad balay man lang, nakatulutungging nagibagro daw damo nagiriunod belang tiyan kag ang iban guro ara sa utok niya. Ginbastos niyang bata sang tagbalay nga babayi. Pagbastos niya, inablang malaway, gid nga tinaga, bla, no? Sus, nagkinagamos, la amo na to nga, binuno siya. Pero dali, gid lang. Action firing line. Aray ng patrol, action John. So na Bray, ari na introduce na ni Governor Bong Lacson. Actually, ari sa state si Gov Lacson, si Mayor Bading Escalante, Mayor Sir Di Marañon, Action Drive, nag-timbre na siya, no? Na ipakilala na. Ang mga ko ng iglesia, abi-abihon natin ang aton kandidato pagka-presidente ng Republika ng Pilipinas. ang ating presidente. Na igatibong kita sa trabaho. Igatibong sa ikayong lamang. Igatibong sa edukasyon. Ang aking presidente. Ang aking presidente. Si Lenny. Si Lenny. Ang aking presidente. Si Leni Robredo. Ang aking presidente. Si Leni Robredo. Ang aking presidente. Lenny Robredo. Si John, may plastar na yung imo nga monitor, ay mga cellphone. Plastar ako telepono rin. Para maka-establish ka sang namin nga audio. Grabe kayo! Hindi ka ba kayo pagod? Alam ko, kanina pa kayo dito. Umulan na, uminit na, napakataas pa din ang energy nyo. Lagi nyo kaming ginugulat tuwing bumibisita kami dito sa inyo. Kaya maraming salamat. Bago po ako magpatuloy, ang amin pong pagbigay galang sa ating pong minamahal at minahangaan na gobernador
Palakpakan po natin Governor Bong Lacson. May dalawa din po tayong bisitang mga governors dito. Governor Toto Defensor ng Iloilo at Governor Ben Evardone ng Eastern Samar. Binabati din po natin yung ating mga provincial officials na andito ngayong gabi. Ang ating pong mga mayor, kanina po umakyat na sila dito. Magkakasama na po kami kanina sa Sagay. Palakpakan po natin Mayor Ferdy Marañon ng Sagay at Mayor Bading Escalante ng Cadiz. Binabati din po natin yung mga vice mayors na kasama natin ngayon. Siyempre po, uunahin natin ang vice mayor ng ating host city na Bacolod, Vice Mayor Elcid Damillanas. Binabati din po natin yung aming pong kaibigan sa Office of the Vice President. Matagal na po namin kapartner. Vice President at Vice Mayor ng Himamaylan, Vice Mayor Justin Gatuslao. Binabati din po natin yung iba pang mga city and municipal officials na andito ngayong gabi. At syempre po yung aking kapartner, palakpakan po natin, Senator Kiko Pangilinan na susunod natin na Vice President. At syempre, swerte ng Bacolod ngayong gabi kasi kasama niya ang ating megastar, Miss Sharon Cuneta. Binabati din po natin yung ating mga senador na magiging senador at yung mga bagong pang-asok sa Senado. Siyempre po sa pangunguna, palakpakan po natin Senator Risa Hontiveros, Senator Sammy Trillanes, Senator Dick Gordon, Senator Naila de Lima, susunod na Senador Congressman Teddy Baguilas, susunod na Senador Vincel Jokno, susunod na Senador Attorney Alex Lacson, susunod na Senador Attorney Sani Matula. Pero meron po akong mga gustong pasalamatan ngayong gabi na sila po yung dahilan kung bakit napaka-successful ng ating People's Rally ngayong gabi. Pinakauna po sa lahat, ang ating pong provincial coordinator, ang head ng RPC Negros Occidental. Palakpakan po natin, former Governor Nito Consuela. Nandito din po yung Laban Lenin Negros Occidental, headed by Attorney Pinky Milano Ocampo and Miss Minnie Calayco. Nasaan ba kayo? Hindi ba kami nagkikita? Nandun sila. Ayan. Nandito din po ng Negros Youth for Lenin, Team Lenny Robredo Negros Occidental. Hindi ko na po iisa-isahin kasi baka umabot tayo hanggang umaga. Pero yung lahat pong mga volunteer groups na andito mula sa iba't ibang mga lungsod at bayan ng Negros Occidental, palakpakan po natin yung ating sarili. Ayan po yung ating drone shot. Nakikita niyo ba? Ako, nakaka-proud talaga kayo, Negros. Nandito din po yung anak ng Negros Occidental. Kanina po nakita na kami sa Sagay. Former COMELEC Commissioner Rowena Blanco. Hindi ko alam kung asan siya dito. Saka po yung grupo niya, P3PWD, hindi ko din alam kung asan sila dito. Dahil napakaraming tao, pero maraming salamat po sa pagdalo. Hihingi din po ako ng paumanhin
sa ating po mga volunteers sa Bagos City. Kasi po, pagkagaling po namin sa La Carlota, papunta dito, naghihintay po pala sila sa tabi ng kalsada. Iba po yung aming dinaanan, kaya pasensya na po kayo. Alam niyo po, nalalaman pa lang namin ngayong gabi, kaya pasensya na po kayong lahat. Ang aking din pong pagpasalamat, hindi ko din alam kung asan sila dito, Mr. Horace Yap, sa Mr. Willie Au, ang ating mga workforces. Saka po, nakita niyo ba yung Lenny Mobile? Nakita niyo ba? Ang tawag ko dun float, pero sabi po ni Governor Lito, ang official name daw nun ay Lenny Mobile. Sinakyan ko po siya kanina. Gusto ko po magpasalamat kay Mrs. Gigi Campos and Mrs. Bali Lopez. Sila yung nag-take charge ng paggawa ng aking Lenny Mobile. So maraming salamat po sa inyo. Talaga po ang ibang klaseng magmahal ang Negros Occidental. Ipinaramdam niyo po ito sa amin buong araw. Nang umikot po kami mula San Carlos, Sagay, Kabangsalan, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran, La Carlota, at ngayong gabi dito sa Bacolod City. Maraming salamat po sa napakainit yung pangsalubong sa amin ni Senator Kiko, pati na ang aming buong Senate State ng ating People's Campaign. Wala po talagang katulad ang ating kampanya. Dati, kailangan kalampasin ang mga tao para malaman nilang may dumating na kandidato. Ngayon po, mayat-maya, may mga nagtatanong sa amin, kailan na ba kayo pupunta dito sa amin? Lalo ngayong gabi, nandito kami sa Bacolod, ang dami na nagtatext. Dito naman sa aming sunod. At sa bawat rally natin, kusang loob ang pagpunta ng mga tao. Hindi lang sa hindi kayo bagad, abonado ba kayo? Pasensya na po. Hindi lang po yun. Nagko-contest pa para ipakita ang malaking ambag ng bawat isa sa People's Campaign natin. At hindi lang po ito simpleng pakikiisa sa ating mga rally. Kahit po saan kami magpunta, para bang may contest na palagi sa pinaka-witty na mga placards. Pagalingan ng mga gimmick. Pagkakasan ng mga miyaw. Dito po sa Negros, dito sa Bacolod, ang balita ko po, ilang araw nang may naglilinis at nagpapaganda dito sa Paglaong Sports Stadium. Nakita ko po sa Facebook, may mga gumagawa yung mga artists natin ng mga installation art. At nakita ko for the very first time, ang mga hawak nyo ngayon, napakagandang mga pink stars. At gaya ng sabi ko kanina, hindi kayo nagpapapigil umaraw man o umulan. Kaya maraming salamat po sa inyo. Nakakawala po ng pagod at talagang nakaka-inspire ang inyong energy at creativity. Hindi ko rin po makakalimutan. Nung ipinagbabawal pa yung mga motorcades, nung una naming pagpunta dito ni Senator Kiko, at katapos po namin magdeklara, kayo yata yung nagpauso ng stationary caravan. Naalala nyo yun? Ayan,
Naalala nyo na pinuno nyo yung kalsada mula Silay hanggang Bacolod. At hindi na basta stationary caravan, maraming mga dancers, maraming mga singers, pati mga madre, merong mga cyclists, merong mga banda. Pamilya, ang ibang kasama pa ang mga alaga nilang aso, ang sumalubong sa amin noon. Malinaw na malinaw po ngayon. Hindi lang po ito kampanya para sa mga kandidato. Kampanya po ito para sa ating mga pangarap. Kampanya ito para sa lahat ng ating minamahal. Kampanya po ito para sa isang gobyernong tapat na mag-aangat ng buhay ng lahat. Eksakto nga na dito sa Paglaong Sports Stadium tayo magsasama-sama ngayon. Dahil ang kampanya natin ito ay kampanya ng pag-asa. Sa patuloy na pagsama-sama ng ating mga liwanag, dadami pa ang matitinagan ng pag-asang ito. Ang mga matagal nang napag-iiwanan, susunduin po natin sila. Ang mga nakayuko, isasabay po natin sila sa paghakbang. Ganyan po ang ibig sabihin kapag sinasabi natin laylayan maging bagong sentro ng pamahalaan. Kaya nga kung tayo po ay papalarin, gagamitin natin ang lahat ng kapangyarihan ng gobyerno para makamit ang layuning ito. Dito po sa Negros, sisiguraduhin po natin na may sapat na tulong para umunlad ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Bakit natin? Marami ang nahihirapang umaak dahil sa kakulangan ng mga farm equipment at napakamahal na input gaya ng abono. Ang target po natin, gawing abot kaya ang mga ito para mas malaki ang inyong kita pagdating ng anihan. Para sa ating sugar farmers, nagkaroon natin ang mas matangkad na sugar industry roadmap. Kasama dito ang pagtiyak na sapat ang suporta para sa industriya at pag-modernize at pag-diversify para kayanin natin makipagsabayan sa malalaking merkado. Tutulungan po natin sila para mas ang kanilang ani at madagdagan ang kanilang kita. Mas mapauswag pagit ang inyong regyon kung mabalik natin ang dugay na nato ang kinahandong at Negros Island Region. Napakalaki po ng potensyal ng pinag-isang Negros. Sa pagtukod siniliwat, mas mapalapit natin ang gobyerno nasyonal sa lokal, mas magdasig ang serbisyo sa mga komunidad, mas magnami ang ekonomiya, mas magdamo ang obra, mas magdasig man ang pag-uswak sa region, kang mas maaatipanan dayon ang mga panginahanglan ng mga negrense. Sisiguraduhin po natin mauumpisahan na ang pagtatayo ng Negros Guimaras Iloilo Bridge. Kapag konektado na ang tatlong probinsya, mas magiging maayos ang daloy ng mga produkto, sisigla ang ekonomiya, at uunlad ang komersyo. Nasa inyo na po ang lahat na rekado, ang sigla ng inyong turismo,
ang husay at talento ng mga kabataan, kababaihan, at ng mga manggagawa sa iba't ibang industriya, ang track record ninyo sa pangangalaga ng kalikasan, ang kahandaan ninyong makipagbayanihan, at kapag wala tayong ibang agenda kundi ang maabot ang potensyal ninyo, napakalayo ng kararating natin. Isa rin sa mga kailangan nating tutukan ang maayos na pagbahagi ng renewable energy sa mga komunidad. Number 1 na ang Negros Occidental sa renewable. Ang kailangan lang ay tiyakin ang pag-distribute nito sa mga kababayan para wala ng sityo na magpapalipas ng gabi sa kadiliman. Kaya ang layunin natin sa inyong region, tamang infrastruktura para ang renewable energy mula sa lalawigan mapapakinabangan sa inyong mga tahanan. Buo po ang suporta natin sa plano ng provincial government sa pangunguna ni Governor Bong Lacson, dalhin sa antas ng kabahayang negrense ninyo ang benepisyo ng renewable energy. Kung ano man ang kailangang gawin para maitulak natin ang paggamit ng malinis, renewable at maaasahang power supply, gagawin po natin ito. Magtutulungan po tayo para mangyari ito. Naniniwala po ako kung papaano magkampanya ang isang kandidato, ganoon din po siya mamumuno. Kung walang takot siyang haharapin ang mga issue ng bayan at ang mga tanong sa kanyang plataforma at pagkatao, wala rin siyang itatago o pagtataguan kapag siya na ang nakaupo. Kung ang mga pangako nakabatay sa mga nagawa niya nung hindi pa siya nanliligaw ng boto, sigurado kong hindi masasayang ang tiwalang ibibigay sa kanya ng tao. Kung kasama niyang nagbubuhos ng sipag at talento ang mga supporter gaya ninyo sa bawat campaign event, tiyak nakasama niya rin ang mga Pilipino sa pagsulong ng agenda ng kanyang gobyerno. Sa lahat ng nakita at makikita ko ngayon, wala po akong duda. Kaupod ko ang Bacolod, kaupod ko ang Negros Occidental, kaupod kita sa away nga ini. Nakit at tugit ang oras, talento, pagkusog nga ginabuo ninyo para sa atong People's Campaign. Ang katusog ninyo, nagagawa sa konbensyonan, nagagawa sa nagaplakpak, hindi lang po tumitindig, kundi tumatawid. Nagawa na natin ito noong 2016. Napakalaki po ng panalong ibinigay nyo sa akin. At alam ko, magagawa natin itong muli ngayong 2022. Dahil po, anumang pilit ng iba na pag-away-awayin ng mga negrense, pati na ang ibang mga Pilipino, sa iba't ibang panig ng ating bansa, binibigkis pa rin tayo ng ating mga karanasan, ng paghahanap ng matatagpuan sa panahon ng kagipitan, ng pagkadismaya sa luma at bulok na sistemang nadadaan sa transaksyon at palakasan, ng paglingon sa katabi at pagbasa sa katotohanang
Nakasulat sa kanyang mata, nahihirapan ako. May daan ba palabas dito? Pwede mo ba akong samahan? May daan po palabas dito. Pwede natin silang samahan. Pwede natin silang yakapin at isali sa ating hanay. At ipakitang walang kayang tumumbas sa pinagbigkis na lakas ng taong bayan. Huwag po natin kakalimutan ang kasaysayan. Halit, balikan natin ang mga aral na nagdala sa atin dito. Dito nagbubukal ang totoong unity. Ito ang totoong pagkakaisa. Pagkakaisang babaklas sa luma at bulok na sistema. Ang magsusulong ng gobyernong tapat, marang-aangat ng buhay ng lahat. 59 days to go. Baka mag-mainline. Alam ko ang ramdam na ninyo ang nararamdaman ko. Palakas ng palakas ang momentum at enerhiya. Parami ng parami ang sumasama sa ating hanay. Palalim ng palalim ang pagtataya sa ating laban. Galingan pa natin ang pakikipaglaban para sa tama at totoo. Lakihan pa po natin ang ating mga puso. Pwede ba yun? Lakasan pa natin ang ating mga kilig para dumami pa ang makakita na pwede palang ganito magkampanya. Pwede pala ang ganitong klaseng gobyerno. Tapat, taong bayan ang bida, tunay na nagkakaisa. 59 days, mga kasimanwa. Bukod na kita. Lakas na kita. Nakon na nainig. Nabuhay po kayo lahat. Maraming salamat sa inyo. Aksyon na pray na batian si Vice President Leni Robredo sa igang mensahe aksyon na prayan. Suboto ning matriyon gin kasigaan ang porte kadako nga bar o konparol diri sa may area sa kapodot sa mga Paglaw Sports Complex. Suboto ning matriyon si Vice President and President Candidate Leni Robredo ang nagpapapunta sa ilang mga taga-suporta. And then ang liwanag sa dilim, amo ni ang ilang final song kamagaan pa ang River Maya, amo na nagainog-yaw diliwat ang mga pumuluyo aksyon na Brian. Amo na mensahe diri sa People's Campaign sa late ni Vice Presidential Candidate Leni Robredo, o si Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan, Governor Gong Lacson, at Governor Lito Costelvela, kagtanan ng mga senatorial sa ibalong sang trupang angat buhay lahat. Naipipot ka pondrigikan sa Paglaw Sports Complex ang taglibot sa Makulod, Action John Diaz, kanagapunin sa tudani mag-aksyon, kuri ka mga bahin sa Pinas, nabuton ka sa mga balitang kag-servisyo, sama-sama tayo Pilipino. Nasa balito na sa aksyon, sa Makulod Action Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang mga pasyente nga may lupus may manubong ang levels ng vitamin